way nagsapnay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamahay. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ay, ganong sakiton man. O kinabuhi sa makasaw sa kagapto, nga gianot sa pulog ning mga luha. Way kinutuban, way hunong ang iyang gitungan. Ganong sakiton man. Ganong sakiton man. Anong sakiton man, o kinabuhi bumbukim. Timay na lang kinagbalik na. Sige. Sa aton mga kabumbo, no? Nga nagpamati pagi sa Facebook Live kag YouTube channel, no? Nagbalik na ang aton nga signal. Pwede na kamo makapadala sa inyong mga request kag inyong mga greetings sa aton nga mga maukod nga tagpalamati, no? This time basi ara na daw kinada ang imong dili tanan politiko kurakot, dili tanan kurakot politiko. Tiking sakto man, no? Hindi tanan nagasimba mga mabuot, hindi tanan mga mabuot nagasimba. Kang insakto gid, no? Damo sang pala simbang, hindi man mga mabuot, pero damo mga mabuot nga wala nagasimba. This time, kabanan, yari na ang ambanon nga may tigulo, dili tanan. Bato-bato sa langit ang may dili mapukol. Way manghagis kay ang pinuti habol. Yeah. Dili tanang laki gwapo, dili tanang gwapo laki. Dunay uban ilang dugo birdie, machutan aon niya uyab lalaki. Dili tanang babae gwapa, dili tanang gwapa babae. Dunay uban kanhi lalaki, na usab kay naparituki. Yeah. Dili tanang buutan mo simba, dili tanang mo simba buutan. Dunay uban kay magpagarbo lang, sa ilang sinina nga bagong giutang. Dili tanang kurang politiko, dili tanang politiko kurap, na ay kurap tungod sa mga tao. Kay kung way kwarta, dili ibuto. Dili tanan, maoy akong giuluhan. Nining kantahan, walay tumong, ugway padulngan. Ang mga lyrics, gibali-bali, ugway hinungdan. Busa paghilom, paminaw o katawa na lang. Oh. Hey, hey, some. Hey. Hey, hey, some. Hey.
tanang raker long hair, dili tanang long hair raker. Dunay uban para kiraker lang, unya di ay to way kalibutan. Dili tanan mauy akong iuluhan, nining kantahang walay tumong ug way padulngan. Ang mga lyrics gibali-bali ug way hinungdan, baby. Busa paghilom, paminaw ug katawan na lang. Oh, Dili tanan. 11 minutos na nabilin kag magadangat kita sa oras nga alas 8 sa gabi. Sa mga dugang pa mga request, ipadala nyo lang sa comment section sa Facebook Live kag sa YouTube channel. May ara pag i-request ginagugma. No, basi ba kita mo dra bumbukim ang gugma na kay i-play naton no ang ambanon nga may tigulo gugma, pero antes ang gugma yari anay ang ambanon nga ginapasikat sa tuanay ni Idi Peregrina, ang ambanon nga Ala-ala ay ikaw. Malilimutan ko pa ba aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Ang ating suyo ang walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang nagtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Kaya wala nang nalabi sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan ko pa ba aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang ala-ala ay ikaw. Okay, ala-ala ay ikaw. 8 minutos sa ginamang nabilin ka magdangat na kita sa tagnang alas 8. Magakabiyanan magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby.
Christmas ham as the centerpiece of a Noche Buena, bisan pigado. Importante, may hamon sa lamesa. Makabigman nga ang ham, star of the show during Christmas feasts sa Pilipinas. Madamo na ang mabakal sini sa merkado gani kada Christmas Eve hindi gid madula ang ham. Paborito man ini nga sudanon sa kanon. Ilabi na ang pagluto nga ginabutangan pineapple juice coated with its glaze and fried until crispy and caramelized. Mayara sang chicken ham o kon pork ham. Ikaw, ano ang imo paborito? Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox Sa dance, nga makabulig sa